Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari ato nga mga top stories of the day. Today's July 2, 2026, Huwebes nga adlaw. Bangkay nga naputos sa packaging tape na sapuan sa Bago City. Masobra sa 2,000 ang nagkalamatay ng baboy sa Negros Occidental. Mister na anod sa suba samtang ginabuligan ang nadanlog nga misis. Mga mayor sa Negros Occidental magasapul angon sa pag-spray ng pesticide kontra RSSI. Kag sa good vibes, rare nga klase ng bulak nakit-an sa Mount Canao Natural Park sa Bago City. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka patay nga pawikan ang nasapuan sa igadsang baybay sa San Carlos City. Nakita ang patay nga pawikan sa Purok 1, Barangay Erbita, San Carlos City, Miyerkules nga adlaw. Ang Negros Occidental Maritime Police Station, Duty Port San Carlos, Coastal Resource Management Division kag Bantay Dagat sa San Carlos ang naglubong sa patay nga pawikan. Isa kang kilala kay Dindo Saldua ang nakasapu sa pawikan samtang nagapanglakaton sa baybay. Giliyon ini nga ginpalubong pangod mahimo delikado na ang nagakadunot sini nga lawas sa ikayong lawas sang tawo. Sa number 9, masobra sa 500 ka hektaryas ang forest land sa Mount Canao Natural Park ang natalana nga iga-rehabilitate. Ini kasunod sa agreement nga ginsudlan sa probinsya sa Negros Occidental upod sa Department of Environment and Natural Resources, Negros Island Region. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, naglagda sa Memorandum of Agreement ang Negros Occidental kag DNR nga ginlagdaanan ni Governor Eugenio Jose Lacson kag DNR Regional Executive Director Charlie Fabre Miyerkules nga adlaw. Sa 25 ka tuig nga kontrata, ginatugutan ang probinsya sa pag-rehabilitate sang critical upland watershed sa sitio Ginam-an sa Barangay Minuyan sa Murcia paagi sa community-based reforestation program. Sa idalom ini sang Enhanced National Greening Program Framework nga ginamando sa Executive Order 193. Mula abot sa pagpananom sang kahoy, tuyo man sa proyekto nga ma-rehabilitate kag ma-maintain ang 547 hectares sang NGP graduated plantation gamit ang bamboo species. Ang DNR ang maghahatag sang specialized technical assistance. Ang gobyerno probinsyal naman magapamuno sa administrative kag financial control, maghahatag sang funding support para sa local workforce kag magabulig man sa paghatag sang manpower. Sa number 8, ang ordinansa nga mag-regulate sa mga e-bikes sa dalanon sa Bacolod, aprobado na sang SP. Ang tagsa ka barangay na sa Bacolod City ang hatagan sa syudad sang otoridad nga mag-issue sang prangkisa sa mga electric bikes nga nagabiyahe sa ilang mga lugar. Ini matapos ginaprubahan na sang Sangguniang Panglungsod ang ordinansa nga gidusot ni Councilor Dindo Ramos Miyerkules nga adlaw. Base sa mga ordinansa, ginahaylo ang mga barangay nga magdihon man sa kaugalingon nga barangay ordinance para sa mga e-bike nga nagabiyahe sa ilang barangay. Ilay butang sa mga ordinansa kung sa diin ipahamtang ang terminal sa mga e-bike nga ilan nasakpan, otorisado nga mga rota, kag ang kantidad kung pila ang bayaran sa isa ka driver agud magkuha sang prangkisa. Sunod kay Ramos, barangay naman mismo mapasa sang fixed fare rate para sa mga nagabiyahe sa ilang lugar. Apang antes mahatagan sa prangkisa ang isa ka e-bike driver, kinahanglan nga mapaidalom siya sa anay sa training sa Bacolod Transport and Traffic Management Department. Kung matapos na niya ang training, paghatagan siya sa syudad sang driver's license nga nagahatag sa iya sang kapasidad nga magkuha sa pasahero. Giklaro ni Ramos sarang man ma-revoke ang prangkisa sa isa ka e-bike kung madakpan ang driver sang BTTMD nga nagabiyahe sa gwa sang yarota, sulit-sulit na traffic violation. Kag kung hindi na maayo ang kahimtangan sang ginadala niya nga e-bike. Kung may prangkisa na ang driver gikan sa barangay, kinahanglan man siya sa gihapon magkuha sang business permit sa syudad agud mangin legal ang iya pagbiyahe. Dapat ma-comply sila, i-regulate sila, pilala sila kabilog in a certain barangay. At kung ang barangay gani
mag-encroach sa isa ka barangay or may ruta sa ibang barangay, it should be subject of a barangay resolution na gina-allow yung ina nga ruta to pass through the area of jurisdiction sa isa ka barangay. I think provided sa aton nga na ordinance na hindi lang sila kapagusto-gusto. Sa number 7, isa ka lalaki ang ginpatay ang bana sang iya ka relasyon sa banwa sa ginubaan. Ginbuno sa makapila ka beses ang sospek ang bana sang iya ka relasyon sa barangay Puok, banwa sang ginubaan, Martes ang gabi. Nakaangkon sa mga buno sa liog ang biktima nga si alias Ed, 46 anyos. Nagwa sa investigasyon nga nag-away ang biktima kagang iya asawa nga si alias Jima, 52 anyos bangod sa third party. Sanggol pila nagsulod sa balay ang inaligar karelasyon sa asawa kag ginbuno ang biktima. Nagpalag yung suspect upod ang asawa sa biktima apang sila ang nadakpan sa follow-up operation sa PNP. Sa number 6, isa ka mister ang nahulog sa suba matapos ginabuligan ng iya na danlog nga misis. Nasapuan nga wala na sang kabuhi ang 56 anyos nga bana matapos maanod sang pabaskog nga bulyada sa tubig sa suba sa sitio Pangi, Barangay Carabalan sa Himamaylan City, Miyerkules sang hapon. Papauli na sa ilabalay halin sa merkado ang mag-asawa nga sanay Tito kag Lalin sang Barangay Carabalan sa sila nagtabok sa suba. Ugaling nadanlog si Lalin sa semento nga dalan nga nabasa tugas ang wala untat nga pag-ulan. Sa pagtingwa nga buligan ng iya asawa, nadala hulog sa suba si alias Tito. Nakauyat si Lalin sa balagon nga nakaluwas apang si Tito na anod. Alas 8 sa gabi sa makitaan ang biktima mga 800 kon mga 800 meters ang kalayuan sa lugar kung sa diin siya nahulog. Sa number 5, ang mga stalls sa sulod sang annex building sang Libertad Public Market ang ginatanyag sa syudad sa mga vendors nga nagapwesto sa gwa sang merkado. Gipasiradaan sang Bago City Administrator's Office ang annex building sang Libertad Market matapos nga clear ini kahapon gikan sa mga illegal nga naga-star diri. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga ila anay pagatinuan ang among building agud maplastar nila ang posibleng nga obrahon diri para mapustlan sa mga vendors. Isa sa mga ginatanyag sa syudad amo ang pagsaylo sa mga vendors sa guwa sa merkado sa sulod. Base sa record ng Administrator's Office, may masobra sa 90 ka mga stalls ang yara sa ground floor sa annex building. Apang 45 pa lang diri ang tigayan nga na award sa mga vendors. Samtang ang 115 naman ka mga stalls sa second floor sang amuman nga building ang wala pa gid bahatag sa mga vendors. Ini nga mga stalls ang plano sa syudad nga itanyag sa mga vendors sa Amelia Mercedes Vendors Association nga nagabaligya sa gwa sang merkado kag makapila na kabeses nga ginapahigad sang City Legal Office bangod nagabalabag sa dalan. Miyerkules nga adlaw, 97 ka mga stalls sa sulod sa merkado ang gin-clear sa syudad bangod ginaistara na ini sa mga street dwellers. Kinabuluban ta 40 ka mga individual, lakip na mga rugby boys ang nagatiner sa mga stalls. Suno kay Mayo, wala pa sa may interesado nga vendors nga magrenta sa second floor sang annex building bangod hindi sila maka-income kung sila ang napahamtang sa amo nga mga stalls. That's why nga part man sang objective nato nga ging clear dira so that we can discuss and have a dialogue again with the vendors na kung pwede, kung na-award na sa ila ang sa sulod sa annex building sa ground floor, then amo nang ila i-occupy kag dira sila patigayon sang ilang pagbaligya para hindi man sila makaistorbo sa dalan. Ang sa second floor sang annex building, the information that was relayed to me, even last year pa, no, sang nag-take over kita, nga wala sang any formal award, no, nga ging hatag sa mga vendors. There was a raffle nga ging patigayon, pero wala siya na formalize because when we say award, dapat may lease contract. No, so as far as the records are concerned, wala sang any lease agreement nga ging pirmahan ng syudad in favor sa whoever nga awardees abis ang sinang stalls.
Sa number 4, bangkay sang isa ka lalaki nga naputos sa packaging tape na sapwan sa Bago City. Nakabaklit ang mga kamot, may putos nga tela ka garbage bag antes ginpalibutan sang packaging tape ang bangkay sang isa ka lalaki sa Purok Langka, Barangay Pakul sa Bago City, Huwebes sang aga. Sa karon, wala pa makilala sang kapulisan ang biktima nga nasapwan sang nagaobra sa kampo. Kinabalubanta 30 tubtob 40 anyos ang biktima, nagataas ang 5'5", nagasuksok sang shorts, maong pants kag naka-white nga t-shirts. May tattoo ang lalaki nga Prince Gabriel sa natuon niya nga butkon. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr. ang hepe sang Bago PNP nga posible isa tubtob duha na kaadlaw nga ginhalid ang biktima sa lugar. Sa inisyal nga paglantaw sa bangkay, wala sang may nakit-an nga pilas sa iyang lawas. Sa number 3, natanana nga magsapol ang mga mayors sa Negros Occidental ang istoryahan ang ginaplano nga aerial nga pag-spray sang pesticide sa mga nahalitan sang RSSI nga peste. Ginaibitar sang isa ka Sugar Federation ang mga alkalde sa Negros Occidental sa pagsinapol sa July 10 para talakayo ng aerial spraying sang insecticide para matap na ang paglapta pagid sang red striped soft scale insects sa katubuhan ko ng RSSI. Ang Sugar Regulatory Administration sa karon nagapatigayon sang drone spraying pero ang UNIFED ang nagaduso sang massive aerial spraying na sarang makakover sang 50 hectares sa isa lamang ka load. Ang drone makaspray sang isa ka hektarya lamang kada load. Ginsiling ni Manuel Lamata, ang UNIFED President sang Miyerkules nga ila ginagda si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag ang mga alkalde nga magpamati sa proposal sang Davao-based nga grupo. Suno kay Lamata, ang Davao Group ang nagapatigayon sang aerial spraying sang systematic chemicals nga hindi makahalit sa tawo. Damlag pa. Ginsiling ni Lacson nga madamo sang proposal kung paano mapamatukan ang RSSI. Padayon sa iya nga tun-an ini sang probinsya. Ang labing importante sa iya ang padayon nga pagmonitor sa paglapta sini kag kundi ingid ang nagakahalitan. Sa number 2, mga test kits para sa random testing para sa ASF ang nag-abot na sa Bacolod. Ang random testing pagasugura na. Sugda na sa syudad sa Bacolod ang random testing sa mga baboy matapos nga nag-abot subong adlaw ang mga test kits nga ilagin bakal. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo. 5 ka box ng test kits ang ginbakal sa syudad. Kag ang tag sa ka box may unod sang 96 ka mga testing kits. 425,000 pesos ang pondo nga ginpain sa syudad sa pagbakal sini. Matapos ang pag-anunsyo sa City Veterinary Office nga may nagpositibo sa African Swine Fever nga baboy sa Bacolod kahapon nga adlaw, nagsugod naman ang surveillance sa mga barangay nga madamo sa nagasagud sang baboy. Inagud matumod kung ano nga mga baboy ang pwede makuhaan sang samples para sa random testing. Suno kay Mayo, kung makita sang CVO nga kulang ang test kits base sa sitwasyon, dugangan ini sang syudad. May 4 ka mga baboy nga nagpositibo sa ASF. 2 dinigikan sa Barangay Alihis kag 2 naman sa Barangay Takuling. Sandig sa pagsulundan, 3 cordon sang CVO ang 500 meters nga radius sang nahamtangan sang baboy nga nagpositibo sa ASF. Samtang ang mga baboy naman nga maapektuhan sang 500 meter radius ang posible nga i-depopulate. Sa karon, gina-finalize na sa syudad ang pag-deploy sa mga personnel sa 13 ka mga entry points sa syudad, agud mapatuman sang hugot ang pork ban. 430 ka mga backyard hog raisers ang yara sa Bacolod City, samtang may masobra sa 5,000 naman ang kabugusan ng populasyon sa mga baboy sa syudad. Sang city nga kung mag-positive, for example, sa aton testing diri sa local, then it's our option nga mag-confirmatory test sa region. No, so actually guidance man na sang aton nga, that's why nagpatigayon gid kita sa aton kaugalingon nga test because of the fast result nga need naton mabalaan dayon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw,
2,130 ka mga baboy gikan sa 13 tanan ka mga LGU sa Negros Occidental ang nagkalamatay bangod sang mga masakit. Ini ang base sa pinakaulihing report sa Office of the Provincial Veterinarian. Gisiling ni Dr. Plazada Lemana nga ang 2,100 ka mga nagkalamatay nga baboy hindi man masilingan nagkalamatay sa African Swine Fever o kung ASF. Nalakip man diri pati ang mga ginihaw kag mga ginbaligya. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, ang Negros Occidental mayara sang 329,531 ka hog population. Gani kung ibase sa total nga hog population suno kay Dr. Lemana, ang mortality yara sa 0.65% lamang. Ang probinsya, ang parayan nga nagabantay sa mga entry points sini sa Puerto Man, airport, tukon sa kaiping nga mga probinsya. Wala labot sini, suno kay Lemana, ang mga banwa kang syudad, nagapabaskog man sang ilatag sa mga border control monitoring kag biosecurity measures. Damlag pa, suno kay Governor Eugenio C. Lacson, dapat kasundon ang mga naplastar na nga protocol. Hindi magkumpiyansa suno sa iya, nalampuwasan na sadto pa sang probinsya ang una nga pag-igo sang ASF. Total population of the province, data from PC, we have 329,531, equivalent to 0.65%. Ano tayo kang mga mortalities nga hindi pala related sa ISF at sa cholera? Ang tanan abi, ginakuha natin ang tanan ng mortalities. So wala mo siya na test ang mortalities sa hog cholera at ISF. So hindi natin sila mag-consider na ISF natin. Kaya ang ginakuhaan lang natin sample sa mga surroundings na ara pa da ang baboy nga live. So amo na nga ang mga mortalities wala ginakuhaan sample kaya simple patay na, nalulong na. Kaya some of these mortalities ang baligya ba lang din slaughter nila, ginsel nila, ang iban nag-report na lang nga mortality daw. Kag sa good vibes, isa ka rare nga klase sang bulak ang nakit-an sa Mount Canlaon Natural Park nga parte pa sang area sang barangay Ilihan sa Bago City. 40.5 centimeters ang diameter sang Rafflesia speciosa nga bulak nga nakit-an sang grupo sa Mount Canlaon Natural Park Ranger nga si Israel Balunes sa bahin sa barangay Ilihan sa Bago City kaina sang aga. Istorya ni Israel ila ginakalipay nga sa piyak sa mga aktibidad sa bulkan Canlaon kag paghalit sang Bagyo Tino para nga nagakabuhi ang ini nga rare nga bulak. Ang Rafflesia speciosa ang isa ka dako nga bulak nga nagalawig lamang sang 3-5 ka adlaw. Nagausbong ang baho sini nga do kasubong sang patay nga sapat nga amo naga-attract sa mga langaw nga nagaserbi nga pollinators. Isa ini ka parasitic plant nga wala sang dahon, wala sang stem, kag wala man sang gamot. Pebrero tubtob Abril ang peak season sa pagpamulak sini kag nagalabot sa 9 ka bulan antes magbuskag ang iya sini nga bulak. Gani tumalagsahon lang makakita sang amo sini nga klase sang bulak nga naga-bloom pa. Sa nagligad nga tuig, may amo man sini nga bulak nga nakitaan sa Day Israel sa bahay naman sang Barangay Mailom sa Bago City sa gihapon. Check attendance ta anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si Sir Gerardo Marquez, maulanon nga hapon Digicast Negros kag sa Imotsoy Roming, si Ma'am Yerna Garido Clavel, Good PM Digicast NIR kag sa Roming watching from Bacolod City. Si Jacely Garucha Hivero, maayong hapon ka Digicast sa Roming, kag sa tanan nga staff ng Digicast Negros always watching from Saraet, Himamaylan City. God bless everyone. Kamustang panahon sa inyo ayan sa Himamaylan ka sige ulan. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Digicast NIR kag sa Roming Subaldo watching from Pulupandan. Keep safe everyone. Si Ma'am Chona Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast watching from Singapore. Si Maiting Gears, good afternoon sir, good afternoon Digicast Negros kag Heart. Hambal ni Sir Romel Mahilom Galio. Agapo itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tugtog sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.